sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. En punto a las 5, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5, Uno Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Lawat, Bacolod City, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Mayong hapon na naman, inyo pala tuntunan Aksyon Reports After Edition. Pitsa 27 sa unang bulan sa tuig 2020. Inyo ka aksyon na Marlon Genovea. Enero 27, 2020, gintay og sa mga naglanog nga balita. Hindi lamang ang Pilipinas, kundi ang bugos nga kalibutan kahapon, Enero 26, tungod sa pagkamatay sang isa sang pinakakilala nga atleta sa kalibutan, ang ngalan si Kobe Bryant. Si Kobe Bryant, isa ka American professional basketball player, shooting guard, napatay bangod sa paghugpaas sang iya pribadong helicopter. Dari sa Negros Occidental naman, ang sunod sang Cadiz nagsikat man. Bangod sa natapos kag madinalagon nga dinagsa festival. Apang mas nagsikat pagid ini makaksyon bangod sa video kag litrato nga nag-viral sa social media. Ang video kag litrato nga wala nagustuhan sa halos taran bangod sang tuman kag binastos kag brutal nga mga tinaga nga ginsulat sa placards. Pag sinaot nga tuman man kabe binastos, initanan nga mga hitabo kag balita, ang aton dugangan kag sipad-sipadon dugay-dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Diri kita anday sa isa man ka istorya nga nagatubsok makaaksyon sa libro sang Negros Occidental. Ang Pitsa 27 sa bulan sang Enero, ano nga nadumduman ninyo? Nga mahitabo baya may dako nga hitabo sa sining bulan kag Pitsa diri sa Negros Occidental. Istorya sa banwa sang La Castillana. Enero 27 tuig 2013, bot siningon sukat ikapito katuigid sa mong adlaw. Sang ang truck nga ginasakyan
sang kapulisan kag tanod sa barangay Puso, Banwa sang La Castillana, ginparakan sang tiro sang kapin 20 ka mga taong armado. Ang lugar malapit sa Bulkan Kanlaon. Kapin 300 ka mga rounds sang bala ang pinalupok. Resulta, siyam ang nagkalamatay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. May pulis, may tanod sa barangay, may sibilyan, babae kang lalaki. Sila kuntani ang mga pauli na sila sa nga lugar alas 3:45 sang kaagahon. Apang binantayan sang mga armado nga tao nga ara nagapanago sa katubuhan. Ang kaso nga murder kag frustrated murder inpasaka na sa local prosecutor's office batok sa mga miyembro sang New People's Army o kon NPA. Sukat ikapito katuig gid subong adlaw ara sa gihapon sa tagipasuon. Kag pamatyagan sang pamilya sang nagkalamatay ang kasakit kag kasubo bangod sa trahedya nga wala ginalauman. Trahedya nga ang tanan nga taga Castillana nagalaom nga ini ang hindi na masulit pa. Una sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Lumpatan tayo sige na mga nagabaling aso nga mga pangulong dinalan. Una kita sa bahin sang balita lokal. City Legal Office na pagwa sang legal opinion nga kinahanglan magpabilin ang mga barangay sa Business One-Stop Shop. Tubtob nga patapos ini sa Pebrero 29. Ay maiban daw nagadali haw? Nagadali ang iban magbiya da? Ano tamaran sila maggatag serbisyo sila sa ditag sa mga constituents? Una sa balita, una sa aksyon. Kung maggatag serbisyo, lubos-lubusan na lang ninyo. Samtang kapin 300 ka mga pulis salin sa Police Regional Office 6. Idugang ini sa puwersa sa nga Bacolod na PNP para sa natarana nga Bacolao Diat Festival. Colonel Baleros ginbando sa hepe sang Cadiz PNP. Ipaidalom sa drug test ang mga pamatan-unto mga tao nga nag-viral sa social media dungan sang dinagsa Festival 2020. Aba, dapat lang. Una sa balita, una sa aksyon. Kades na malang istoryahan ta. Ang balita, social media ginfestiyahan langod sa pinasahi nga hitabo nga nagsentro sa ginakilala bilang Uga, capital sang Negros Occidental. The sweet smell of Cadiz City. Gateway, taga-premier center sang agro-fishery resources sa isla sang Negros, syudad sa probinsya nga ang pagsanyog daw tubig sa suba nga nagailig. Ang pagtinubo-tubo sa dalagko ka istruktura, building ka negosyo, hindi naman napunggan. Bago lamang naghiwat sang dinagsa Festival 2020, madinuagon nga ati-atihan sa syudad. Nagsugod 1972, kag sadto gintawag nga Cadiz City Ati-Atihan Festival. Sang tuig 2002, ini nga festival makaksyon ang gintawag na nga dinagsa. Ngalan sa isa ka bansag sa mga Cadiznon. Dinagsa ginkuha sa Hiligaynon nga tinaga dagsa. Nga ang botselingon, kadto lagaw bisita ka mga grupo, tingob o kung damo-damo kamo. Ginbase ini sa isa ka insidente nga natabo sa Mayo 5, 1967. Sa diin madamo sa mga balyena nagdagsa ka na stranded sa baybay sa mga syudad. Sikat na sikat subong ang Cadiz. Kag ang natapos nga dinagsa festival, amo ang ginakabig may pinakabadamo nga nagbisita. Bangod nagdangat ya makaksyon kapin tungas milyon ng mga tao mo. Makin mo yan, 500,000. Bulabanta, ang mga tao lang tawan nyo bala kung may ara ka mo makaksyon sa litrato bla pare pagi sa drone. Makita ang ganda mo ang kanamuon sa tao daw subay ina makaksyon. Wow na wow, sis bomba bunga bunga. Pero ini nga kadalagan sang sunod sang Cadiz. Namansahan, nalaktan sang linabutaw kag lango-lango nga hinimuan sang kabataan. Bangod sa ginpakita kag hinimo sang grupo sang pamatan-on nga mga pangayaw.
ang nag-viral sa social media nga video kag litrato. Video nga pagsaot kiay-kiay sang duha ka minor de edad. Kag litrato sang masobra pulo ka mga pamatan-on, may bayi may laki, sok-sok ang panapton nga puno sang lamhit, bit-bit ang placards nga may nakasulat sang binastos nga mga tinaga. Hindi lamang simple nga binastos, kundi brutal nga binastos. Nga ang nagsulat sila daw wala utok bla. Wala utok nga tinugas kalibutan. Ginpost sa social media kag ginfiestahan. Di mo mabasol ang reaksyon sa mga tao nga nakalantaw ka nagabasas ni. Kalabanan sa siring nga kabataan, nag-ako man ko do, nga nakainom sang makahulubog nga ilimnon, wala ginpalayag, beer, whiskey, vodka, tuba, kung basi ng banog. Basta magkahulubog. Resulta, pila sa ila ang nagpadalagid sa espiritu ni Agwa de Pataranta. Nataranta, nagsinalasala, naglinombayag, kag nagbinastos. Una sa balita, una sa aksyon. Ang unod sa balita, imbes kadalagan sang Dinagsa Festival, viral nga video kag litrato. Mga reaksyon kag mensahe kada minuto nagadugang kag subong hindi na maisipan kung si Digong pa. Bakit mo ginawa yun? Ang ngayon mo nyo na. Naginulsol man sila. Naginulsol ara gina permit ito pa sa ulihi. Way mas naginulsol nga ara sa una. Nagaserbe ini makakson nga isa ka dako nga leksyon. Di lamang sa mga pamatanon sa subong, kundi pati na sa maginikanan sang kabataan, ang malain pamatian. Amo ang palayag makakson sa pila ka mga ginakusahan nga pamatanon ho, bangod ng pangayo gid man sila sa pasis publiko, pero doon na namian pa sila sa ila sa hinimuan niya. May video gani agin pagwa nga kuno, dugay na sila nag-viral, kag nanamian sila mag-viral. Pero mga toto, mga inday, kabati, tubsok nyo sa inyo sa nga kukote, sa inyo paminsaron, sa inyo ulo, o kung sa inyo sa nga utok, ang isyo, mga kaksyon, ginaboy sa inyo, hindi kay ang pagsinadyan nyo, hindi kay ang paghinugyaw, o kung pagsininggitan ninyo, kundi ang bastos nga pagsaot, na sos Josep kag Maria, patawara sila, saot nga ginapagwa yung latrasan, maayob lang na. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa pa dali kapag-on nga ebidensya mag-aksyon, nga bisan sin o ang pamangkuton, sala kag sala gid, kag wala gid na namian. Amo ang inyo sa digin sulat sa placards, nga ginbayaw kag ginpicturan pa, tinaga nga ang masami nagawakal siniya. Mani mga manyak na tao, bastos batasan, damak-damak kag ikratan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Wala pasensya lang sa mga tinaga gamit tadi kamanti ano bing paglaragway naton sa sinang grupo sa kabataan nga managinimo man. Ang tatlo ka mga ginakusahan nangayo man sa pasaylos publiko. Nakikisigulanon kay City Mayor Bading Escalante Jr. Pero kabay nga ilaman ko tani mabatsagan kung ano nga kahoy-anan ang ila sa himo sa syudad kag sa iban nga festival kung kamo mag-enjoy. Respetar man gamay kag huya-huya man pag may time. Kung mag-inom sang makahulubog, inom sang masarangan kag hindi magpapierde kag magpadala sa espiritu sang demonyo. Klaro? Una sa balita, una sa aksyon. Angos sa niya kontrobersiya maka-aksyon si Mayor Escalante may press statement na ginpadala sa Aksyon Radio Bacolod, alkalde nagpangabay sa sangguniang palungsod nga balikan ang mga nasaad sa lokal nga ordinansa sa syudad nga nagadumili sa anuman nga binastos halin sa paghambal, hulag kag binastos ka mga tinaga. Ibalaon ko na pa ang sarang madugang kon mahimo pa lang o kon mahimo sang syudad para mapiho nga mapangapina ng interes sa mga tao kag imahen sang syudad. Ipabilin nga ang syudad mangin mahawmot sa gihapon sa mga tao ag hindi mamansahan o kung malubaran o sa mga bayo pabla. Tangod lamang sa himo sang tao nga wala nagadumdum sa resulta sang ila sini mga tinunto kag tinunta. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa bahin naman sa balita nasyonal, dili maging kwestiyon ang sunod-sunod nga pagbuhin sa calamity fund sa pagpasaka sang Intel nga budget. Adlaw-adlaw gagwas dili mas balita no bisan ara sa salon sa presuhan no. 11 ka persona gin paidalom sa investigasyon sa posible new coronavirus infection suno kay Secretary Doke. Ano bagid ang pinakadako nga balita nga daw bulkan nga naglupok, balita nga daw bagyo nga naglaslas kag daw linog nga nagtayog hindi lamang sa Estados Unidos kundi sa bug-os nga kalibutan. With the 13th pick in the 1996 NBA draft, the Charlotte Hornets select Kobe Bryant from Lower Merion High School in Pennsylvania. He definitely is in the top 10 players of all time. No question about it. He's the best player in the game? Oh, hands down. He's the best player in basketball, and I don't think it's even close. He has some of the best skills that the NBA has ever seen in history. Power and the explosion of Kobe Bryant just takes off and accelerates. Ball knocked away, stolen by Parker. Here comes George to Kobe Bryant. Bryant inside, it's good! Ang industriya sang hinampang ilabi na ang basketball kag sa kwarpo sa National Basketball Association o kon NBA. Isa sa pinakasikat bantog kag kilala nga tawo o kon atleta sa kalibutan. Nangin inspirasyon kag ehemplo para sa kabataan, ginadayaw sang kalabanan, Kobe Bryant ang ngalan. At 9:06 a.m. Pacific Standard Time, Enero 26, 2020, si Bryant upo niya sa 13 anyos nga bata nga babaye, si Gian, o kung kilala sa hayo nga si Gigi. Sino bagid? Si Orange Coast College sa basketball, akong college sa baseball coach nga si John Altobelli. Ang asawa ni Altobelli nga si Kerry, ilabata nga si Alisa. Sino bagid ang upod? Si Christina Mauser, assistant girls basketball coach sa Harbor Day School sa Corona del Mar. Kag tatlo pa kaiban bot silingon, siyam sila tanan ang sakay sa Sikorsky S-76 nga helicopter nga ginapanagihan mismo ni Bryant. Nagbiya halin sa John Wayne Airport sa Orange County, California. Ang helicopter nakarehistro sa Fillmore-based Island Express Holding Corporation. Samtang nagalupad, may kasarangan nga ulan nga nagtupa, kag foggy ang tiyempo bot siningon. Medyo may gulugal umon kag panganod nga nagalikop sa kahawaan sa sininga mga inuras aga sa Enero 26. Ang Los Angeles Police Department kon LAPD helicopters kag madabok nga mga air traffic ang grounded o kon wala nagbiyahe sa sininga mga inuras bangod sa malain nga panahon. Base sa ginatuwag nga flight tracker, nagapakita mga kaaksyon nga ang helicopter ni Bryant nagbalang-balang samtang yara sa ibabaw sang kahanginan sa babaw sang zoo sang LA. Ang helicopter nagtiyog sang 6 ka beses. Alin sa 850 katapag nga kataason. Alas 9:30 sang aga, ang piloto nakiangot sa Burbank Airport's Control Tower. Agad pabalon sang natabo, naghugpaas papanaog sa kabukiran sang Calabasas, California. Kag nagkarab-karab, nagkalayo. Sakit-sakit kung makitaan mong video mo. Tanan nga siyam nga sakay sa helicopter, wala makaluwas, lunsay patay. Ang Federation Aviation Administration, National Transportation Safety Board, kag FBI, kag Federal Government's Chief Aviation Regulators, nagusisa na sa insidente. Pinakarako nga balita sa bugos sa kalibutan, kasubo kag pagpakig-unong sang mga kilala nga personalidad, nagdagsa sa social media, sa balita sa periodiko, sa radyo at telebisyon. Los Angeles, California, subong. Sagwa sang Staples Center, ang mga tawo naga-telefon agod makig-unong. Una sa balita, una sa aksyon. Anong sitwasyon diri sa Pilipinas? Anong istorya parte kay Kobe? Antes mapatay si Kobe sa aksidente, nakahibalo bala kamo? May ginatawag nga House of Kobe sa barangay Karuhatan, sunad sang Valenzuela. Gin-inagurahan
no? Pila ka oras antes ang aksidente, antes ang trahedya nga pagkapatay ni Kobe. Nagtiming gino. Ginpatigayon pila ka oras antes matay si Kobe. Ang basketball court ginlansar alas 3 ang hapon sa Domingo oras na rin Pilipinas. Bot silon kahapon sang hapon. Si Valenzuela City Representative Eric Martinez, ang chair sang House Committee on Youth and Sports Development, nagsiling nga ini amo lamang ang nagaisahanon nga basketball court sa Valenzuela City. Naginingadlan base sa NBA. Inspired sa iban nga mga NBA teams, pareho sang Chicago Bulls, Boston Celtics kag Houston Rockets. Diri sa Pilipinas, isa sa malapit kay Kobe, amo si Senador kag boxing champ Manny Pacquiao. Migo kay ginasali Manny Pacquiao. 2011, si Kobe nagbisita kay Pacquiao samtang naghahanas sa Wild Card Boxing Club sa Hollywood. Kag si Pacquiao makakso kag Kobe. So paday ni sila balay dito sa LA. Mas Pacquiao may balay sa Los Angeles pero ti bati ko daw or ang balay ni Kobe bati ko daw si Manny ganyan nagbakal mo. Pero report na daw binaligya naman. Sa Los Ilo mo lang eh. Dari sa Pilipinas sa nasalinta na halos hindi man maisipan ang mga fans ni Kobe. May ara nga nagsunod sa ngalan ni Kobe. Sino gani? Kobe Paras. Bata man sa isa ka basketball player. Kag may ara man gani, nagingalan nila sa ila sa nga ido kag kuring si Kobe. Una sa balita, una sa aksyon. 521 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mga Pangulong dinalan inyo na batian sa inyo sa nga palatuntunan Aksyon Reports After Edition. Ibalaon taon na anong sitwasyon sa trapiko. Nalipat na ko magmuno sa London Tower ba? Boss na lang na munuhon ta. London Tower, boss na lang Sitwasyon sang trapiko na labayan sang patrol with Aksyon dyan. Aksyon dyan, mayong hapon sa report, please kami. Aksyon na patrol live kita nag-report along area naman sang dalan na nais mga kaaksyon particularmente na palapit pala sa area sang police station number 6 ang atong direksyon na rin kita libertad padulong naman dito sa nasidlangan nga bahin sang sulad sang Bacolod. Sina ka na ba sang pila sa mga salakyan o mga call mo dali nga natalo mga kaaksyon mga dipasero nga jeepney mga pribado nga salakyan na nagrabay sa mo sa nga lugar karon nga po pero tinagginutok man nga mga tinion expected ang daan ibuhi nga daan sa mga estudyante nga panglakaton sa kilid sang dalan koleyo, elementarya, high school kaya mo nabasa mo sining oras pinutok kag sinumbali man ang mga di pasahero nga salakyan di rin maaraw hindi maging mapahigad haluson tanan importante mga kita nga ni pasahero may ligwa lang man kila yung pasaka dayon ito rason ko nga magkakso nagagutok ang sitwasyon sa dalaga sang trapiko palibot sang sudad sang Bacolod karon naman nga hapon may maayo lang kay team traffic enforcer sa tubang bala sang PPI Libertad may isa din ka traffic enforcer kung panawag nila Tango o Eco nga mo din naka-standby din nakatag sistema abi kung dalaga sa trapiko pagambalan kawan isa kay tibertik na ba sang pila pero anas manigurong grisa diba nga nagbantay kaya mo din naka-assign sa may intersection point mga kaaksyon kung may kung patulong ka dali sa may police station number 6 diretso yan hindi kaya dali-dali no penetrate kung natin tapok abi sa intersection sang dalan nais Takuling Road patulong sa Bacolod City National High School pero tigit ka damo sa mga salakyan nga naglabay mga kaaksyon sa musining lugar kung bito ang pambalon sa pila ka mga lugar sa palibot o sunod sang Bacolod moderate pagid lamang ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko na ibaluhan lunes kita karon nga daw mga kaaksyon boy na unti-on balik trabaho balik ang klase sa mga estudyante tikman mga kaaksyon ring pagsinumbalik sa masalakyan sa dalanon ang area sang dalan Araneta mga kaaksyon naman ni Rosario Araneta padulong naman sa area mismo sa dalan na Purnais Araneta pagwa ka kumbaga pa south direction ka sang sunod sang Bacolod mga kaaksyon karon nga po na moderate heavy top to heavy ka lamang
sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Importante mga kaagson na manageable. So kung ikaw nagadali, temporaryo ikawan ang paglabay sa dalan Araneta. And the best way that you can do mga kabanyawa, ako ang aksyon is naglabay. Anong area naman sa dalan Araneta, dalan na Herraes mga kaagson. Di ka manilapos sa may dalan Luksin, pwede ka nakalabay. Tapos singon ma-right turn ka, kung mo tuyo, it's either pa downtown area o kung pa diretso ka magkaagson pa norte ka bahin sang sulad sang Bacolod. Alin kita sir, na isa rin na tagod, hindi ka na magutok sa traffic. Kag kung gusto mo yung medyo naligwa pang dalagan sa traffic ko, hindi ka na naman parang hindi ka mainit sa mo sa masalakyan nagkasinong bali sa Araneta. Liko ka right sa may Naes, then after Naes, diretso ka magkaagson sa Luksin. Ang Luksin, trabla sa may tabok sang palatapan sang Philippine Charity Sweepstakes Office o kung PCSO. There is dalang Luksin. Diretso na naman kakson dito sa atong bangka sa may Burgos Luksin sa dalom sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung nga po ng Luksin, moderate kadamang ang traffic situation. Yung mga panyampo man nga light to moderate to moderate kadamang ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko sa area sang Luksin. After the magakson, pwede ka na ka-left turn, balik ka din sa dalan Gatuslaw. Ako nagkakson lamang ang traffic situation. Kung panorte ka naman nga bahin sa usunada, kung nga po naman makabig taring moderate heavy to heavy ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko. Ang problema, kiti kadlaw, pero unsi tanan sa mga traffic accident ka na-record ang bitaw. Kalabanan din mga saptingan isang salakyan, mga bungguan na yabi mga kakson. Meron nga man napilasan pero kangkod kinamang minor injuries ang mga persona nga sakay sa mga salakyan nga bulbado sa aksidente gruntad sa palibot sa sulad sa Bacolod karon gid lamang nga adlaw. Aton pamatian si Mr. Jericho Sarvanya sa pinakauli naman nga monitoring sa bitaw kung dalagan sa trapiko aton pagkabalan sa palibot sa sulad sa Bacolod. Traffic situation, sir, sa Bacolod, sir, sa buong hapon. Aksyon dyan, traffic situation so far sa Bacolod. No? Moderate to matulotawhay man. Include lang da ang Hernaes, Araneta, Lacson, Libertad, City Height, kag Bangga Core. Amo na ang medyo mabisi nga area. Lakip na ang aton Bisakino, Lasal, San Agustin, kag Riverside. Amo man ang dalan Burgos sa Perero, Palangka, kag Gatuslaw. Sir, vehicular accident, mga pila, sir, na record, sir. Usually ano involved? Vehicular accident, sir, medyo madamo-damo, do mga 11 niguro no. Usually gidi motorcycle kag ang pinakauli di gani duwa ka minus ang injury. Kung dalagan sa trapiko ang aton pagkabalan sa palibot sa Bacolod karon gid lamang nga hapon. Ang kakson ng patrol na kita sa area naman sang Doña Juliana subdivision. Diri sa may person kung going east ikaw ongoing din pagbakbakanay pagkayos ang dalanon. Mabangod sila ang linya sa masalakyan dikan dito sa may Bangga Core tulong sa may Libertad. One lane gid lamang mga kakson. Pagiliman nakatugas sa mabulubugat na traffic. Dari nga lugar naligat para di man mga binulan or rather mga binulan na magituod ng nilabutan nga wala ginakayo dre. Pero tugtog sa wala pa man natapos-tapos. Ang matapos ni dre kung maligwa na matapos ang construction abis ang dalan mas mangin maligwa pagit kay ti malapad-laparan bla. Kaya wala labot nga lapad dre mas hilway para naman sa mga motorista nga nagalabay. Wala labot sila. Duwagit sila ang malapyan naman sa mga salakyan mga kakson. Amo nang problema mong kadrigid area bla sa Hernaes kay do wala rin yung tatanay ang bakbakanay kagang construction sang dalanon mga kakson. Karon nga pon kanami sa aton panyempo. Manaya ang aton panahon mga kakson. Wala dapat problema kay do wala man ibatibahan nga magbubo ang maramong ulan sa palibot sang strada. Sa aton mga kakson prepara lang para ganara. Mga kakson ini kadalagan sa trapiko ang sagyapon bugos sila dulong sa inyo. Zantone Plus Herbal Soap, ang Zantone Plus Herbal Soap, 100% natural, puro-puro herbal, patinlo sang kutis, kag safe na safe. Ginaganaga na pagkulang sang nga panit, nagadula man ini sa milasma. Kung ang panit-panit sa ilyo guya, nakapaguman sa magdamo sang acne, kung god kag pila ka mapinalian sini. Pati sa Zantone Plus Herbal Soap, sobrang problema. Conference pa, ganito pang nito makakson. Kasa Zantone Plus Herbal Soap, yung kalapit na botika, sinotagsa ka mga lugar. Rekta sa patron, ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa patron sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aber temprano hontak na alis gabaritor sa atong siring live stream Aksyon Roger raman si batchmate naton classmate Henry Pahila Tibay, classmate Jade Pastera, Mayor Ernesto Strauss ang hinubaan. Kamusta na da Mayor? Si board member Jeffrey Tagodando Tabola, board member 6 District Board member Jeffrey Tabola, thank you. Classmate Risti Lanasi Hamonong. Si Busing partner Danny Alcoriza. Si classmate Marisa Kemzon. Layo niya sa lugar mo. Ay bandugay, balikan tarawan. Rama si Miss Sifi Compuesto Tobesi. Ang mensahe nga ginpadala ninyo, dugay-dugay. Mga bro, kanami ang feelings na garilagsing ginang isa katasa sa ang kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas nagarami pa ginang inyo sa nga bonding moments sa karahigop sang mainit nga kape. Samta nag-istorya. How much more kung ang kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sang Santon Plus Coffee Mix. Nga himo sa Santon, soya kag balonggay, Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, healthy ka pa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa... Agapasing banwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Business one-stop shop sa pinaka-latest nga development sang boss nagpagawa ang City Legal Office sang legal opinion nga nagasiling action mar nga kinahanglan nga magpabili na ang tanan nga kabrangayan sa Bacolod City dira sa may Bacolod Government Center para mag-issue sa mga barangay clearance sa kutob sa mga negosyante nga padayon pa nga nagaprocess ang ilang requirements sa pagkuha kapag renew sang business permit action mar. So ginpahag diri ni Montoy ang miyembro sang Ease of Doing Business Core Team sang syudad tubtob gidapat sa February 29, 2020 magapabilin sa BGC ining mga tigdawas nga naga-issue sang barangay clearance
sa kada barangay action man. So kay Montoyo, apisar nga 85% above na ang naakomodar no sining mga kabrangayan sa pag-issue sang barangay clearance. Wala gid sila sang choice action mark kundi patapuson gid ang Pebrero 29 kung madumduman gin extend o gin palawig sa sanggulang panglungsod ang business one-stop shop tubtob sa amo nga pesa. Aring tingog na Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Balik sila sa government center. Dapat tatapuson yun yung one-stop yes, shop. patapuson yun ang business one-stop shop. The city legal will prepare whatever sanction. Pull out na so far mga 22. 7 ka rural, 15 ka urban. Ang ila rason nga mga 85% more na sila nga nakabakwan, no? So dito na lang sila mabalik, dito na lang din they will help campaign pa nga magbayad dire process. Pero ang opinion sang kwan dire nga because there is a law, it is up to February 29 whether urot na kun wala, they have to stay. So ginpan contact na sila nga magbalik anay. Dapat balik na sila. Ang basihan sir, ang ordinance ginpan. Yes, so ordinance. Action Marshal Sir Montoyo nakapadala na sa communication ang syudad sa Bacolod kutob sining 22 ka mga barangaya nga nag-pull out early sa may business one-stop shop. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon nyo, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. At yung mga nag-pull out nga iban nga barangay, pwede sila magkabalik para man sa inyo sa tagsa-tagsa ka mga residente. Serbisyo man gihapon. Business one-stop shop. Ibang tani nga banwa kag gasurad may ari man ino. Kaya nakabenepisyo sa niya maka-aksyon. Why sa iban? Kundi ang mga residente mismo. Ang mga negosyante. May bandara nga negosyante nga why business permit. Waan nyo gina business permit ha. Matasi ko matikuiban. Imbes ganansya, bukol ang aguman. Una sa balita, una sa aksyon. Bukol sang bulsa. Nagastuhan ka mo, multahan ka. Si Toto Randy Lasa, dara sa Iloilo, thank you. Anali Palermo, Action Purse. Si Casa Crisi Genovea, monitor lang. Si Taihopon Jr., Noisky Taihopon Jr. At amyaw ni Action Purse, si Geraldine Rigala, si Alex Tuga, katamati at taga Porok Roadside, Barangay Tangob, Boy ka barangay ko. Sila ni Tatay Adrian Tuga, katanan nga family Tuga. Thank you, good. By the way, ang family Alfonso family Makaksyon, mayara sa 9th family Grand Reunion. No? Ang venue, ang host subong Makaksyon nga 2020, amo ang Barangay Tangob. Taran-taran nga miyembro sang family Alfonso. April 19, 2020, Sunday ina, Domingo inang adlaw, sa Barangay Tangob. Nagapangita kabala sa antioxidant nga vitamin para sa mata rin ang Mighty C, alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga scientifico, manami magbulong sa mga balitian sa mata. Mighty C makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma, para nga mangin epektibo ang kombinasyon ng Mighty C dapat parisan sang Sandong Plaza Mal Capsule. Ini tanan mabakal sa pwede mabakal online, pwede ka mo sa di magkapadeliver sa tagsa-tagsa ka mga balay o kon balay lang kalabanan, isa balang balay mo. Mga balay yung damo na balay lakron. Agi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusugan Facebook page. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato sa nga pagpanumbalik mag-aksyon, balikan tang report sa ato sa nga patrol. Kag ang report naman halin sa Bacolod City Police Office, may kantaran sa preparasyon sa ato sa nga polisan kon Bacolod Diat Festival ang hambalan. May dugang sa nga puwersa maka-aksyon nga iga-deploy ang PNP Region 6 diri sa aton. Una sa tamang balita, una sa tamang servisyo.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita ng Aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ato sa ding alawas maka-aksyon nga kinahalan sa ginatuwag nga vitamin D3 importante ini parang ato sa ding alawas makabatsyag sang kapagsik. Di kita dali-dali nga matapikan sa anuman nga masakit o kon balatian. Kung may vitamin D3 kita nga ginatumar adlaw-adlaw. Kung vitamin D3 ginapangita ninyo maka-aksyon, tilawi ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Namo pagidiban sa mga produkto ang Life Extension Philippines mas maayo kung makakadto ka mo personal sa ila sa ding talatapan o kung klinika, naamtang sila maka-aksyon sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre sila nga konsultasyon lunes na Sabado pagi sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Bea Jonathan, thank you. Ana Bibi Calanza, monitor lang ko di sa Barangay Carabalan, Himamaylan City. Teresita Orita Kahuraw, monitor ko ni Balay Lives program mo. Jose Mongcal Torilla, thank you. Si Merilo Catinoy, salamat gid. Dadsky Mendoza, Leo Mark Roncal Tano, DJ Mayong Hapon pag-greet naman GTS Salon and Spa kag sa mga staff sang GTS Family, Tano kag Family Carpio kag si Alida. Si Dadsky Mendoza, okay. Pa-shout out ko ni Dadsky kapabati sang live. Thank you. Philip Laurente, good PM, halindri sa Barangay Bilyuan, Banwa, Samorsia. Ana Andrea Famoso, a pleasant Monday afternoon. Thank you. Okay, Dris Dalomhua. Si Kasata Efren Genovea, monitor kami ni TDY Team, Kabankalan, Jojo Lala, Nesio, Mariano, kag si JR. Si Sergio Velsidel, monitor man sa aton, Samara Marcela, mayong hapon sir, Facebook langgid ko kapamati sang live mo halindri sa Cebu, sa Mandawi City, Cebu, sa mga taga Cebu, kamusta kayo dyan? Jendel Parisia, mayong hapon Action Mar, 5:49, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Balikan tarang ato sa mga patrol na tipon nga balita ni Aksyon na Jan Diaz.
Sa sinigid nga mga tinion, natipon nga balita pulis, balita hospital. Aksyon dyan sa report, please come. Piraso na sa mga 35 anyos na lalaki matapos sa man kinutang. Nayaman mismo nga paryente sa area naman sa Sitio Perque, Barangay Biaw, sa Banosong Pinalbagan. Ang pinasurang kilala naman kay Joel Paculanang. Joel Paculanang, 35 anyos, presidente mismo sa amuman ng lugar. Sunod rin sa negasyon sa mga gulang sang biktima, hinalay na lang sa ginpalapitan, naging tiro sa ilan ng man mismo nga paryente sa wala nila may baluan nga rason. Dahil sa ito nga bahin sang Guya, ang naangkon sa 35 anyos nga lalaki kakaroon pa tayong kinabulong sa area man sa Corazon, Locsin, Montalibano, Memorial Regional Hospital. Sa dugang pagiging nga balik na Aksyon Mar, bagong tatlo na rin pilasono sa aksidente nga nagaluntad. Area sa Barangay 17, Tubang de Blau, sa isa naman ka hotel sa Dalang Burgos, sang Bacolod. Ang mga pilason ang ginkilala Santay Mark Anthony de Sucalada, Santay 1 anyos, nakaangkon din siya sang pilas sa iya naman nga agtang. Iyang kaduang piraso naman si Prince Lopez, 26 anyos. Kangko naman sa pilas sa tungabahin sang iyang tuhod. Kagining si Airly Kimberly Lopez, 29 ang edad. Nakangko naman sa bukol sa tungabahin sang ilang agtag. Sunod din naman dari Aksyon Mark kay Disukalana nga nasukat aniya ang isa ka 5 nga motorsiklo sa kag nga nag-agaw sa iyang dalan nasun kung sila nagbunggo anay. Ang tatlo ini nga mga persona sa kaini sa nagkaraylaing nga mga salakyan. Kamo ni Aksyon Mar ang nagbungguan ay abidra. Si Andy Sukalan sa kaini siya salakyan. Nabungguan niya din sakyan man. Wala doon nakabunggo din siya. Ang motorsiklo nga ginasakyan sang mag-utod nga sang mag-asawang Lopez Aksyon Marlon. Noon ini sila pa naging man sa area sang Corazon, Locsin, Montalibano, Memorial Regional Hospital. Aksyon Mar kagsaton mga kaaksyon, mga aksyon palita nga natipon sang patrol sa bungkid lamang hapon. Rekta sa baton ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa baton sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat sa report sang patrol Aksyon John Diaz sa las 5:51. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement kung ginabangita ninyo cleansing, nourishing kag balancing. Isa lang, Evergreen Herbal Capsule. Bot silingon, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalansi sang mga sistema sa ato sa ning lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo na ang tatak sang Evergreen Herbal Capsule. Balancing effect, nagabalansi sa acid kag alkaline sugar, cholesterol nga hindi magsobra kanubo, kag hindi man magsobra kataas. Ang mga sangkap sa maka-aksyon, turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass kag madamo pagid. Quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang Food and Drugs Administration ka FDA, mabakal sa mga butika lapit sa inyo sa nga lugar. Magtumaro sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalon taraman detalye sang balita sa BCPO, Bacolod City Police Office, mayara sang 300 ka mga kapulisan, halin na ni sa Police Regional Office 6. Mabulig sila pabilin sang seguridad, katawhayan, kag kalinong sa panaaboton nga Bacolao Diat Festival. Detalye sang balita sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, may hapon sa report, please kabin. Aksyon Marlon, may hapon report gikan sa Bacolod City Police Office. More or less mga 300 ka mga PNP personnel ang gin-request ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas sa Police Regional Office 6 agod nga mag-augment sa Bacolod Festival diri sa syudad sa Bacolod nga magasugod diri Enero 31 tungtod Pebrero 2. Duha ka mga area Aksyon Marlon ang butangan sang security. Amo ini ang dalan Lakson kag New Government Center. Ining 300 Aksyon Marlon ka mga PNP personnel gikan sa Pro 6 ang iga-deploy sa duha ka mga Bacolod Festival site diri sa syudad sang Bacolod. May mga closer Aksyon Marlon nga matabo sa dalan Lakson hali sa 5th Street pakadto sa 13th Street Lakson. Kag lakip man ang area sang North Capitol Road. May mga traffic rerouting nga matabo diri Aksyon Marlon sa syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas, ang strategiya nga himuon sa Bacolod City Police Office, amo man ini ang strategiya nga sadto gina-apply nila sang mas
Manila sa Baccalaureate Festival sa mabot nga Enero 31 to Pebrero 2. Ang pinaka-main objective sinisol sa Colonel Binyas Aksyon Marlon, among himuon nila nga mangin zero major crime incident ang Baccalaureate Festival kag mapanubo ang 8 focus crime diri sa masyudad sang Bacolod. Sulod kay Binyas Aksyon Marlon, ang augmentation nga 300 maabot ini kun hindi buwas Miyerkules nga adlaw. Yari ang palayag ni Binyas sa interview sa Aksyon Radyo. Most probably siguro sir, mga next day siguro. Kay usually tagaan pa man na sila sa break. Then after that, papadporton diri sa aton. Kung hindi buwas siguro, most probably Wednesday siguro. Augmentation sa pinakabilog sa Bacolod Police, more or less? More or less mga 300 siguro. Kung hindi buwas siguro, by Wednesday siguro, ari na sila. Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa mga naga-suprar sang balatian nga diabetes kag sa mga high blood, ang pinaka ginarekomendar gid naton mga ka-aksyon panyawan herbal capsule with mangustin. Amo ini sang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa aton manunggal. Ano bala ka epektibo sa manunggal ha? Sa ginabatyag sang lawas ang tawo, epektibo gid. Panyawan herbal capsule with mangustin. Magabulig man kung nagapalang lawas ninyo sa balik ang puwersa nyo kung makatumar ka mo sa panyawan herbal capsule with mangustin. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy kag sa iban pang butika sa inyo sa nga lugar. Magluwas sa panyawan herbal capsule with mangustin kung muscle pain naman na paghamalan, yaraman ang panyawan liniment. Panyawan herbal capsule, panyawan liniment taran himo sang said marketing. Iban nga balita, way tama labutan tutok sa Aksyon Farming Line. With Aksyon na Brian Morden, Lasay si Media, Tobtobalas Nuwabes ang gabi. Inyo pala tuntunan Aksyon Reports After Edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. With Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon Ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea, opo direct Aksyon Henry Spulgar with Aksyon L. Ray Dutelius sa Technical Control. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting